Ini ang Digicast Negros X, top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni gadulong sa inyo, kagyari na top stories of the day. Today is June 24, 2026, Miyerkules nga adlaw. La Castellana may mga checkpoint na sa mga boundary. Grade 9 student, gibuno sang grade 10 student samtang papauli na. Presyo sang baboy sa iban nga mga baligyaan nagdangat na sa 240 pesos ang kilo. Bagyo Francisco magwa na sa PAR sa Huwebes. Amuman nga adlaw masulod naman sa PAR ang bag-o nga bagyo. Kag sa good vibes, basyahan ay tubig sa kapistahan ni San Juan nagapadayon sa gihapon nga kultura. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bagyo nga Francisco ginapaabot nga magagwa na sa Philippine Area of Responsibility Huwebes nga adlaw. Pero sa amuman nga adlaw, magasulod naman sa PAR ang bag-o nga bagyo. Ang Bagyo nga Francisco ang amat-amat nga nagagwa sa Pilipinas. Ginapaabot nga buwas sa gabi, makagwa na ini sa Philippine Area of Responsibility. Ang habagat, ang parayon nga magadalas ang ulan sa western nga portion sa Pilipinas, lakip na sa Negros Island region. Bisan wala sang ulan, may mo maka-eksperyensya sa gihapon sa mabaskog nga hangin sa Negros Occidental sunod sa Pag-asa, bangod sa gihapon sang hangin habagat. May isa pagid ka bagyo sa karon sa gwa sang PAR nga ginamonitor ang Pag-asa. May mo buwas sa gabi, magasulod ini sa PAR. Pagkatawgon ini nga Gardo pagsulod niya sa Philippine Area of Responsibility. Si Gardo ang ikapito na nga bagyo nga magasulod sa Pilipinas, sini nga tuig kag ikatatlo naman para sa bulan sang Hunyo. Ginapaabot nga gilayon ini ma-recurve kag magagiyo pasaka kag hindi maglandfall sa Pilipinas. Sa number 9, ang Central Philippine State University ang nag-rank 25th sa bilog na Pilipinas kag rank 1 naman sa Negros Island region para sa Times Higher Education Sustainability Impact Ratings of 2026. Sa gipagwa nga rankings ng Times Higher Education Sustainability Impact Rankings, ang Central Philippine State University o CPSU ang yara sa 801 to 1,000 sa overall global ranking. Sa bilog naman nga Pilipinas, rank 25, kag rank 1 sa Negros Island region. May 1,646 ka mga universities ang nagpasakop diri gikan sa 116 ka mga pusod. Gine-evaluate ang mga universidad gamit ang research, stewardship, outreach kag teaching. Nag-rank 1 sa Pilipinas ang CPSU sa Zero Hunger sa ikaduha nga tion. Diri ginalantaw ang mga ginahimo nga tikang sang eskwelahan para mapaganhagan ang gutom kag ang paghatag sang access sa stakeholders sa healthy kag barato nga pagkaon. Ang CPSU ang nagatanom sa utanon mismo sa ilang ugsaran nga wala nagagamit sang kemikal kag ini ang ginagamit man sa feeding program para sa mga estudyante. Nagkatudlo man sila sa organic farming practices sa mga mangunguma para makabarato sila kag mangin maayo sa ikayong lawas ang ilang mga produkto. Sa number 8, mga barangay nga ginakabig nga local governance champions ang ginkilala sa isa ka programa. Ginpatigayan ang awarding para sa 2025 Seal of Good Local Governance Barangay National Awardees sa pagpangunan ni Governor Eugenio C. Lacson, Acting Vice Governor Genaro Alvarez IV, kag pamuno sa Department of the Interior and Local Government Negros Occidental, Chudora Sumageysay. Ang Seal of Good Local Governance ang isa ka premyo ukol pasidungog. Isa ini ka simbolo sang malig-on nga dedikasyon sa paghatag sang tampad nga serbisyo publiko. Pagi sa transparency kag accountability kag pagpasanyog sa ginatawag nga core values sang maayo nga panggobyerno sunod sa kay Governor Lacson sa iyang speech. Bunga ini sa katutom kag matinlo nga epektibo nga serbisyo publiko sunod sa kay Lacson. Dugang pa niya, kabay nga himuon ini nga inspirasyon agud padayonon ang tampad nga pagserbisyo sa tagsa nila ka komunidad. Pila ka mga barangay gikan sa Bago City, Cadiz City, Calatrava, Kawayan, Himamaylan, Hinigaran, Ilog, Isabela, na Carlota, na Castellana,
Bursa, Manapla, Pontevedra, Pulupandan, Sagay, San Carlos, Silay, Talisay, Tuboso ug Victoria City ang mga national awardees. Ang mga may legislative awards naman, provincial winner kung provincial finalist na lakip sa San Carlos City, Himamaylan City, Kabangkalan City, Victoria City, Talisay City, Calatrava, Murcia, La Castellana kag Candoni. Lakip man sa ginhatag ang lupon taga Pamayapa Incentive Awards kag Local Legislative Awards, tig 100,000 pesos sa ilang nabaton. 8.9 million pesos naman ang kabilugan nga pondo nga na-release. Sa number 7, isa ka criminology student nga nagtambag lang puntani sa isa ka hubog ang nabunan patay sa banwas ng Pontevedra. Nakaangkon sang seryoso nga pila sa ilok ang 19 anyos nga criminology student rason sang iya kamatayon sa insidente sa pagpangburo nga nagluntad sa New Casalagan, Barangay Antipolo. Sa may banwas ng Pontevedra, naglusok sa rental Lunes ang gabi. Nagwa sa investigasyon nga nagapanghangkat sang inaway ang hubog na sospek kaging kilala kay alias Arthur, residente sa kamuman nga barangay. Ginpakalma siya sang iya pamilya, apang iya ginbuno ang iya bayaw nga kilala kay alias Agustin, 53 anyos kag daigo sa Butpon. Nagbulig tambag si alias Charm, nga isa ka second year BS Criminology student sa Carlota City, kag dabunan man sang sospek. Siya ang gideklarar nga dead on arrival sa ospital sa La Carlota. Nalagyo si alias Arthur apang sa budig sang force multiplier kag barangay official, nakit-an siya nga nagalakat-lakat sa barangay Canroma, Pontevedra kag na-aresto. Actually, ga-inquest na sila subong, kaulat na lang to sila matapos. Ano ni sir? Yung case, sir? Homicide to, sir. Ang isa, wala pa to ka-decide nga ma-file kaso mo. Pero relative niya na, sir, kay bayaw niya na mong ang isa, ang wala na patay bala. Ngago lang na to, na ini ang homicide, sir. Okay. Hindi niya relative mong, tupad balay lang ni nila. Sa number 6, Bacolod City Health Office nagapahanumdum sa mga pumunuyo nga mangin matinlo sa pagpanggawi, ilabi na karon nga tig-ululan para likaw sa masakit. Nagapahanumdum sa publiko ang pamuno sang Environment Sanitation Division sa Bacolod City Health Office kasi Dr. Grace Tan nga ipabilin ang katinlo sang palibot agud makalikaw sa makamamatay nga masakit parehas na lamang sang dengue kag leptospirosis, ilabi na nga nagsugod na ang tig-ululan. Sunod sa kay Tan, agud makalikaw sa leptospirosis tinguan gid nga magsuksok sa protective shoes o kun botas kung hindi malikawan nga magubog sa baha. Gilid man ini nga hugasan sang hapon kag matinlo nga tubig ilabi na sa may mga pilas o kun open wound sa tiil. Dugang pa niya, siguruhon man nga hindi magdugay sa basurahan ang mga food waste bangod masami ini nga ginaamag sa mga ilaga. Kung madamo ang mga ilaga sa palibot, nagasaka man ang posibilidad nga makakuha ang tagbalay sa masakit nga leptospirosis. Sa pinakauli nga datos ng CHO, nagsaka sa 116.7% ang kaso sa leptospirosis sa syudad kung ikumpara sa tinalikdan nga tuig. May 13 ka kaso nga na-record sa syudad kag may duha naman nga ginakabig nga probable death. Samtang nagpanugyan man ng CHO nga maglikaw man sa pagtipon sa tubig nga posible mangin breeding ground sa lamok nga nagadala sang dengue. As of June 13, may 189 na kakaso sang dengue sa syudad kag nagapanguna diri ang Barangay Mansilingan kag Barangay Singkang Airport nga may tig 23 ka mga kaso. Us. So kung damo gani ng lamok sa palibot, it means may breeding place na sila. It doesn't mean nga manawag dayon sa CHO for pest control. It doesn't mean ka hindi kami pest controller. Please take note ng kung may damo lamok, it is our obligation nga sa aton nga household, sa aton nga facility, sa aton nga institution, panglibuton tanan na regularly kagwaon ang mga stagnant nga tubig kay amo na siya ang ginahalinan sang damo nga lamok. So basta may pitik-pitik gani may lamok gid na siya. Sa number 5, balayran sa kuryente para sa siningabulan sang Hunyo sa naglusok sa rental, may pagsaka.
Ginanunsyo sa Negros Power Northern Negros Electric Cooperative kag Negros Occidental Electric Cooperative nga magasaka ang ilang sukot sa kuryente para sa June nga billing. Sunod sa Negros Power, masobra sa 2 ka pesos per kilowatt-hour ang saka sa ila average residential electricity rate, kundiin 13.84 per kilowatt ang ila sukot sining nga bulan. Yara naman sa 12.36 per kilowatt-hour ang electricity rate sang Nuseco, samtang 12.96 per kilowatt-hour ang sukot sa kuryente sang Nuseco. Kapin piso ang saka sa presyo sang kuryente sang Nuseco kag Duneco sini nga bulan. Kinalantaw nga rason sa pagsaka sang presyo sang kuryente ang mga pagsaka man sang bili sa wholesale electricity spot market o WISM matapos ginlift sang gobyerno ang temporary suspension sang market price. Suno sa Nuneco kag Nuseco, agun hindi matamaan ang mga konsumidor imbis isahon o kung isahon ang pagpatuman sang saka nga masobra 3 pesos kada kilowatt-hour. Ilagay negosyar sa Energy Regulatory Commission ang staggered payment schedule kung saan porsyon lang sang total nga saka ang ibutang sa billing sining nga Hunyo kag ang nabilin nga balance ang pagabayaran sa masunod nga 2 ka bulan. Sa number 4, Provincial Task Force para sa RSSI ang igatukod. Tuyo sila nga matutukan ang peste nga RSSI nga nag-aapekto karon sa mga katubuhan sa Negros. Miyerkules ang aga, nagsapol kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson ang mga tiglawas sang PhilSorin, CONFED, Office of the Provincial Agriculturist, Department of Agriculture, kag iban pagig mga stakeholders angot sa problema nga dala sang RSSI nga gin-report nag-apekto sang 32% sang katubuhan sa Negros Island Region. Sa abo nga pagsinapol suno sa kay Anay SRA Administrator kag advisor sa CONFED President Rafael Coscolluela, naghilisugot ang tanan nga nagapabilin ang state of calamity sa probinsya nga among mangin basihan sa pila ka mga tika nga ipatuman. Suno kay Coscolluela, mga issue o kung mag-issue si Governor Lacson sang executive order para sa Provincial Task Force nga magatutok lang gid sa peste nga nagaapekto hindi lamang sa tubo kundi pati na sa mga mais kag utan. Pagadalon man diri ang mga local government units kag magatutok pati sa mga barangay level angon sa surveillance kag mapping. Sa karon, wala sang real-time data sa apektado sang RSSI. Bahin naman sa mga biocontrol agents nga nagapamatok sa RSSI, sunod sa kay Coscolluela, wala sang datos sa production capacity kag hindi manapatod kung ano gid ang kadamuon nga kinahanglanon. Importante nga mahibaluan ini nga mga bagay para mapun-an ang mga kinahanglanon. The focus now is not on sugarcane, but on the pest, no? Which means pest control. So the executive order will create a provincial task force to manage the RSSI problem. And this will now involve an expanded group of program implementers. That will also involve the local government units, which are not in the original task force created by SRA. It's very critical that we go down to the level of barangays for surveillance and mapping. Sa number 3, sa San Carlos City, isa ka grade 9 nga estudyante ginbuno sa isa ka grade 10 nga estudyante samtang nagapapauli. Pila sa tiyanan na angkon sang 17 anyos nga grade 9 student matapos ginbuno sa grade 10 nga estudyante sa Teachers Village, Barangay 2, San Carlos City, Martes sang hapon. Giklaro ni Police Captain Rodney Sarona, ang Deputy Chief sa San Carlos PNP, nga tapos na ang klase kag papauli na ang duha kaimbolbado nga mga estudyante sa nagluntad ang kinagamo malayo sa school premises. Gindala ang pilason nga estudyante sa San Carlos City Hospital samtang naaresto naman ang suspect nga nagaedad 17 anyos. Na-recover sa kapulisan ang patalong maging gamit sa insidente. Nagwa sa investigasyon nga may daan nga pagdinumtanay ang grupo sa biktima kag suspect. Nagbalusay ang mga ini kag nag-abtanay sang Martes. Frustrated homicide ang kaso nga posible ipasaka sa child in conflict with the law nga karon yara sa custody sa Department of Social Welfare and Development sang San Carlos City.
clarify lang na naman nga ang incident ni kuan siya nga susulod yun which is nag-alarma ganito sa mga parents sa kuan nga wala man na tabo sa sulod. Sa gawa naman na papuli naman na sila tapos wala nagpuli may kantuan sa barangay to kuan no inaway no. Sir, yung area na sir mga pila ka meters away from the school sir pero daw mga establishment balang halagyo. Estimate naman more or less to 1 or 2 kilometers siguro ang area ng barangay to from la eskwela kay puli naman ni sila. Okay, ang ginapagawa nga abi nga kuan aral lang sa eskwela nagtabo may mga pulis man tada nga kuan. Sa number 2, presyo sang baboy sa iban nga mga lugar nagdangat na sa 240 pesos kada kilo. Apisar nga wala sang may na-report nga kaso sang African swine fever sa Bacolod City, may pila ka mga baligyan sang baboy nga nagpapanaog sang presyo. Ang sanguna nga 290 tub 300 pesos kada kilo sang baboy, ang nagtapak na lang subong sa 240 tub 260 pesos sa pila ka mga baligyaan sa barangay Sumag kag barangay Pahanukoy sa Bacolod. Suno sa paraysayon sa mga nagabantay sa baligyaan, nagdubo man ang baklanay sang live weight sang baboy rason nga nagdubo man ang bilis ang ilang mga produkto. Samtang may isa naman ka baligyaan sa guwa sang Libertad Market nga 220 pesos ang kilo sang baboy. Apisar sini, nagapabiling nga 290 tub 300 pesos ang kilo sang baboy sa sulod sang Libertad kag Burgos Market. Ginsiling ni Bacolod City Administrator Attorney Mark Steven Mayo, mga tubtub sining adlaw, wala pa sang kaso sang ASF sa syudad. Liwat nga ginpatukod sa syudad ang ASF Task Force agud maghanda sa posibleng nga paglaton sang ASF sa mga baboy sa mga backyard hog raisers sa Bacolod City. Dapat kita ka ba report halin sa City Vet about ASF issue. But I'd like to announce nga tomorrow makonvene ang atong task force tomorrow afternoon. No? So nagpagawa na kita notice of meeting included sa ma-attend dira atong mga councilors. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, Banwa sa La Castellana ang nagpahamtang na sa mga checkpoints sa palibot o kung sa boundary pati na sa entry points sang ilang banwa. Ini may kaangtanan sa ginapatuman sang banwa nga port ban. Sunod sa kay Mayor Aniejo Nicor, mismo ang municipal agriculturist ang nagapamuno sang monitoring. Ano man nga ginadumilian sa EO ang ipatuman. Hindi lamang katapos ang Agriculture Office ang narakip sa team nga magamonitor dan man ini sa katapos ang PNP sa pagpasiguro nga mangin sulhay ang tanan. Wala sang report nga pagkapatay sang baboy sa La Castellana kag ang pagpatuman sa pagdumili sa pagsulod sang buhi nga baboy gikan sa gwa sang banwa, tuyo nga mapangapinan ang negosyo sa mga hog raisers sang banwa. Gikumpirmar ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson sang kahapon ang ASF cases sa pila ka mga lugar sa probinsya kag kalabanan sa mga lugar ang yara sa sur nga bahin. Gikumpirmar man ni Mayor Gilson Tobillara sa San Enrique nga nagpositibo ang pila ka mga baboy sa ilang lugar sa ASF. Sa bahin naman sa Talisay, ginsiling ni Mayor Rowena Lizares nga stricto sila nga nagamonitor man sa nagasulod nga mga livestock, tuyo Manila nga magbutang sang checkpoints. Nagatag kita sa order para ma-check natin ang mga boundary from Canlaon, Isabela, Magallaon, and La Carlota para nga hindi makasuludan ay ang ating mga nagabaligya o kung mga meet nila, pina-check namon para nga ma-aware namon na makasulod ang ASF sa mga. So, bali ipabalik ko yung mayor kung may mga makita nga meet? Yes, kung may mga makita kami nga daw hindi pwede, so i-aware na naman, hindi anay sila magsulod. Especially sa mga livestock natin subok. Kahit ito kung padipinsahan man natin ang mga hog raisters ang bangas na lakas nila. So I'm really hoping na hindi nila magsulod sa atin. How are you going to do that? You're going to determine what meat enters your area. It's more of the livestock na mabantayan. Ang meat, well, hindi na medyo unless we open every delivery van that passes by. So it's the livestock that we will be watching. So you'll have border control, Mayor? Or I mean, how do you check the... Yes, I think we'll be starting with that soon.
Kag sa good vibes ang tradisyon nga pagbasahanay sa tubig ang padayon sa gyapon nga ginahimo sa pila ka mga lugar. Ato nini saksihan sa report ni Richard Caballero. Wala sang may ginapili nga edad. Halin sa mga kabataan, tub-tub na sa mga katigulangan, nagatipon. Sagwa sang kadabangga sang barangay Punta Taytay sa Bacolod, agud magpakigbahin sa pagbasyahanay sang tubig. Isa ini ka madugay na nga tradisyon sang pumuluyo sang barangay Punta Taytay. Kag tub-tub sa karon, nagapadayon ini bilang pagsaulog sang barangay sa kapistahan ni San Juan Bautista nga ilaman nga patron. Suno sa 81 anyos nga si Elisa Moya Tortugo, nagadala ini sang kalipayan sa mga pumuluyo. Tradisyon nga pag paligo din ni San Juan, kinanlan, ang basyahanay sa hinugyaw sang nagasilibrar sa pista, kinanlan ligoon man. Blessing. Para may blessing man sila. Namuna nga, bisan mga salakyan, panirado na, kay hindi ka pwede makapangakig, kay tradisyon na yang may ara nga pangakig, pero may ara yung gasilingay. Salamat kay nakapaligo. Hindi lamang binalde kag kabo. May ara man, fire truck nga nagalibot sa barangay, agud mamasya sang tubig. Kabahin man sang selebrasyon amo ang tuigan na nga fluvial parade o kunbiray sa baybayon sa barangay Punta Taytay. Hana na kuntani nga isa kay ang imahe ni San Juan Bautista, apang bangod sa malaing nga tiyempo, gimpakamaayos ang Philippine Coast Guard nga hindi na lang ini pagdayonon. Sa piyak sang wala madayon nga aktibidad, hugot sa giyapon ang pagtuon ni Nanay Elisa nga masobra na 70 anyos nga nagaupod sa biray. Para sa akon, bisan amo ning wala sa nabiray, tungod nga nakaserbisyo ko sang lubos sa iya, happy na ko. Bisan amo ning nga gasungkod-sungkod na kuya. Gid kuya. Kay tungod sang pagtuo kuya nga siya gid yaya ang naggigiya sa akon. Gintagaan niya gid ko sang dalan nga tadlong. Samtang nagapadayon ang pagbasyahanay sa dalan, naangda naman sang simbahan nga maghiwat sang binyagan ng barangay. Madutay man ang aktibidad, apang puno naman sa pagtuo ang mga pumuluyo. Para sa simbahan, importante nga mahangpan sa mga kabataan ang matuod-tuod nga rason kung nga ginasug-alaw ang ini nga adlaw. Sa angot sa ginambalinanay nga pinaka-importante siguro is not so much on the magsakay sa barko, maglakat dito sa fluvial parade, but I think siguro it's more on how are we going to transcend the inspiration of San Juan sa kabuhi naton. Nga yes, importante ang fluvial, pero I think paano na ito ma-apply sa atong pagpangabuhi bilang tao. So I think that is one of the reason nga may ara kami nga food pack giving after sang mass para ipakaon sa mga tao. Ang simbolo man nga, siyempre yung pagkaon simbolo sa kabuhi. Magluwas sa barangay Punta Taytay, ginhiwat man ang tuigan nga Basyahanay Festival sa barangay Mambulak sa siyudad sang Silay. Kusa diin ang mga kabataan ang nagpangbasa man sa mga naganilabay. May party sa isa ka karsada, kag samtang nagasinadya ang tanan nagabasyahanay sang tubig. Richard Caballero para sa Digicast Negros. Di na yan, nagali ng tubig ang ginabasya nila, no? May nakita ko yung sa talisay, halin sa danaw sa dalan. Basya sa mga nagalabay. Check attendance kita na isa aton nga mga live viewers sa buong hapon. Si Ma'am Gloria Bantigue. Good afternoon, Digicast and IR kag Sir Roming Subaldo watching from Pulupandan. Si Ma'am Yena Garrido Clavel. Good PM, Digicast and IR and Sir Roming watching from Bacolod City. Si Jessery Garucha Hivero. Good PM, Sir Roming kag sa tanan nga staffs and Digicast Negros. Happy Wednesday. God bless everyone. Si John Randolph Rubin. Good afternoon and thanks for the news, Digicast Negros. Si Ma'am Chona Evangelista Caredo. Mayong hapon, Digicast Negros watching from Singapore. Si Sir Brian Poichat. Mayong iming, maayon na nga padede sa bata mo, sir. Si Sir Andre Tahonera. Good afternoon, Digicast Negros. Good afternoon, Sir Roming. Watching from Nokpo. Maying hapon sa atong dira nga mga mapisan nga mga pulis sa Nokpo. Kag si Ma'am Jocelyn Luquero na late ko watch ba? Later na lang ko ma-watch sa YouTube. Wala di ma'am, late. Pwede maliwat ang bilog ng newscast. Kagabuyan tong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region sa buong adlaw. Tubtub sa buwas ako si Romeo Subaldo. Mayong hapon.